bala ma-maximize sa isa ka mangunguma, iya siningaduta, nga miyara siya may ginaganar sa bilog na tuig. Are you ready to learn? Are you ready to earn? Are you agreeable? Welcome sa isa naman ka-episode sa programa nga para sa mga mangunguma kag sa mga luyag magtuon sa pagpanguma. And of course, joining us today is Mr. Aryu himself, Mr. Ramon Oy Sr., isa ka organic farming advocate kag may tagipusoon para sa mga mangunguma. Good morning, sir. Thank you. Good morning, Ming. Damo gyud salamat sa opportunity again to manghinunanon kita sa ato ng mga farmers, no. Yes, sir. Salamat. Kagupod naton syempre para sa mga dugang nga ihibalo, no. Si Mr. Ramon Apuyon, isa ka technician sa chicken kag hogs. Kag si Mr. Larry Laurelia, ang aton nga farm manager. Sir, una sa tanan, location to Subong, diin ta Subong. Ano ni siya Subong sa? Ari ta di Subong sa Purok, Kalubihan, Tabunan, Baguio City, no. Barangay Tabunan. Ini may 10 hectares sa nga area. Sa Subong makita ninyo may mga tanom kita diri Subong coconut, may saging. Ina-intercrop naton ang kakao, nga kriolo naton. So muna siya. So may ari man ta diri Subong nga manok nga gamay nga para magpaitlog sa uling adlaw, no. So si Larry karon i-explain niya na siya. May ari man ta di production sa organic fertilizer. So may ara man ta di isang garden nga patubo kita sang wargoso, talong, so may production pa kita to sa isa ka area sang Bermi pagid. You will notice nga ang aton di tubig solar ang aton di set up dire, no. So may duta kita da nga humayan, no. So may ari man ta di baka, may karabaw. Then later mabuta man ta di baboy, no. So ang objective is kind of a demo farm, no. May ari man ta gani subong papaya, may dragon fruit man ta na inatanom. So diverse siya. Ipakita natin din nga ang isa ka, for example, imagineon mo isa ka hektarya nga diverse ang imo tanom. So ang income, ang focus actually sa aton pero may advocacy is how to make the farmers rich. Paano siya makaganar? Mas mag-aayong iya pangabuhi. So gina-ideyahan naton, so research and development naton paano. So isa ni sa muna kita namon ining manok, amo pa nang inog explain naton karon nga ano ang mahimo sang manok sa isa ka manok. Paano siya makabulig ang pagsakod sa Yeah, makabulig sang pangabuhi sang farmer kay cash crop ang tawag sina, no. Kay most probably butang nato nga manok ng 2 weeks time makapangitlog na but silingon may income na si farmer. Kag sakop pa ni sa gyapon sang aton nga programa nga Farmers Assistance Center through sustainable organic solution. No? So but silingon madugangan nato ang income ni farmer, no. So pero na-explain na nito kayo kag ni Larry kung ano ang essence ng manok nga ginahambal naton nga produkto. So, silingon, sir, magluwas nga may ginatanom ka, may ginaharvest ka, pwede ka kasagod sa at at the same time, posible siya nga. Actually, if you remember, long time ago, amo ginang pangabuhi sa farmer. Nga may ara sa cash crop, may ara sa long-term nga crop, no? So, hindi sa makinanglan, ngutang siya para nga mabuhi siya. As explained siyang pero grabing interest sa mag-utang nila. So, for example, may 1 hectare ka. Tunga siguro sa hektarya, humay. Maybe ang iban nga 5,000 square meters mo, i-diverse mo siya. May baboy ka, may manok ka, maybe may kanding ka, may utan ka, may production sa organic fertilizer. So you become sustainable. That's the moment na natin. Kita mismo yung gagasto para sa research and development nga si farmer, once nga implement yan, medyo tested na natin and proven. Kaya kung siya pa yung magasto, so nag-failure, aluloy si farmer. So we are taking the risk of setting this up sa ka-setup nga makita sing farmer nga pwede gali amo man ang objective naton. Sir, Larry, sa sini nga setup, sir, for example, anong ginapangbutang gyud sa bunga? Good morning, Sir Roming. Sa Subong, sir, for now we're raising 1,000 heads diri para sa dispersal project namon sa mga farmers. Sa Subong, ara sila sa 2 months old. Kag before namon i-release, we will see to it nga makompleto namon na yung vaccination program. With the help of Mr. Ramon Apuyon, we will see nga healthy ang manok. Ang amon project gid sir nga target is to give 100 heads per farmer. 100 heads for 100 square meter. They will be raised in free range. Free range. Free range ni saya. So, the free range, kabalo naman ta, ang free range is iyang objectives na why they are called free range. Kaya ang manok
is stress-free. Galagaw lang siya Sir Roming. May time na siya yung may exposure sa green. Maka-scratch siya sa mga kalanon niya. Tapos, support lang siya sang iyang pagkaon para sa laying niya. Ang time sang amon nga pag-disperse is 5 months. 5 months na sila. So, within 2 weeks, malay na sila eggs, kag pwede na sila makakaon lang sang aton mga vegetable. They are, gakaon na sila sang mga grass, green. Na pwede tada makahatag sang ila asola, madre de agua, kag ang iban pa da mga kung ano sa farm, pwede niya ang aton mga vegetable da nga mga raten, may mga ulod. Kano na nila, ihatag lang naton sa ila. So, ang gina-produce nila nga egg is more nutritious than sa naka-cage. So, buti ko sabi, di pa rin siya, gali actually kung paano mo gina-grow ang manok. Nga gina-preso mo na siya, gina-cage mo siya, sang sa free range. Amo na siya ang... Mas nutritious ang gina-produce ng mga itlog. Kag stress-free na siya ang manok. Kay ang objectives pagida nga free range, kay ang odor, may eliminate ta. As you can see later on, ma-check ta to. Wala gidya baho, kag wala siya ginalangaw. Amo gina ang aton sa pag-raise sang free range na ginatawag. So si Sir Ramon apo yun, siya na yung maka-explain pagid sa further pagid kung paano kag kung ano ang mga procedures para sa dira nga. Let's say for example, sir, may gamay lang nga duta, 1 hectare. Anong typical paano mo siya ni farmer? Paano isundon? Paano yun i-apply? Ang isa ka hektarya, dako na siya nga lugar para sa pag-poultry. Nga kung 100 heads, tama lang kagamay sang 100 square meters. Kung ang talamnan ta medyo may bulubantod nga area, nga hindi na siya ang ay humayan, pwede butangan gamay nga balay-balay para sa aton nga mga manok. Ang kinayo sa aton manok kay why siya ginpadako sa isa ka balay nga ara lang da sila tanan kag ginahaklo nila nga ginahaklo ang baho sa ila iti. So usually kung mamasakit ang manok gani sa regular nga poultry farming, medicate kita, gamit kita sang antibiotics. Yes. Sa free range farming, ligwa, laka ang manok, malaka man ang masakit. Nagamasakit gid man sila pero tama ka jutay sang ginagamit ang bulong sila rin nagaobra man sang iya mga organic man nga mga probiotics. Oo. So sa free range farming, kung isipon mo daw counter revolution ni siya sang regular nga farming mo. Nga usually nagalagas kita sang profit. Ginadasok ang madamo nga manok sa gamay nga lugar. Mas mataas kung isipon mo ang cost to produce ang free range farming. Pero nagabalik naman sa lawas ang tawo nga happy birds produce happy hormones man. Nga hambal nila, you are what you eat. Tikon ang ginkaon ta halin sa manok nga ara lang da sa 24 hours. Kabalo gid ta na medyo stressed gid siya. So sa free range farming, malaka nga mga manok pero enjoy sila, why sila ginapriso, mas nami ang ila gina-produce nga mga itlog. Pwede siya ma-apply sa any lang klase sang farm? Yeah. Whether palay or mga vegetable? Pwede gid. Pwede gid na siya ma-apply sa. Ma-allocate lang sang gamay nga lugar ang mangunguma. Ang medyo gamay ta nga error sa farming sa bangod. Kung isa mo ka hektarya, punon mo gid sang humay. Buo ka sang chemical, buo ka sang insecticide. Wala tanan na dumduman nga kinanglan tagli may sapat kita. Para ang itis ang manok, madugang siya nga organic matter sa aton nga talamnan, magnubo ang aton gasto sa abono. So gamay lang nga lugar, ang nabulobantod lang nga hindi na angayan humayon. Kag sa matag adlaw, kung nagapangitlog ang manok, adlaw-adlaw ta may mabaligya ang itlog, may nagasulod nga ginatos-gatos nga Income.
income para hindi na ta magsalig nga salay ta pangutang nga pangutang samtang wala pa ta naka-ani sang humay. Sabi mo earlier, sir, ang 4 ka bulan nga wala income, masyado na siya kalawig nga panahon para sa farmers. Mahapdi para sa mangunguma. That's precisely the reason may nga sa subong ang farmer naton hindi gyapon niya kabangon sa kuan kay Oo. interest rate. Ito nga ito na yung program niya, ma-disperse kita. O mangyapon ang ginamba naton pay when able na tawag naton sinabla. No? Mabayad na lang sila through part sang itlog nga na-produce nila. Mata-mata nilang ginpahulam naton sila nga manok. Mata-mata na bayaran hasta mabayaran na gid nila. So wala sila ya stress ang mismong farmer wala sa stress nga. Stress-free man si farmer, hindi lang ang manok. So stress-free farmer, stress-free chicken. Oo. So buti lang farmer hindi na siya malibog ulo yang bawog saka kada bulan ka saka interest. Ini wala na siya interest gapon. So part sa atong nga palulos nga program sa organic farming nga program. Isa naman isa sa mong area. Pwede nakita namon nga base pwede pala nga natin mabutangan sini nga ma-improve lang ang pangabuhi sa farmer, no? Kung magmayo na siya, maybe si farmer gusto sa mag-expand, ma 200 na siya, maybe 300 na siya. So, laban-laban later on, ang laban-laban ng income niya will come from that chicken nga nag-laying sang itlog. So, hindi na siya masyado dependent sa iya umay. Correct. Free mo sabla sa isa ka area nga wherein very stressful. Subong tagpilang humay, pulo ka pesos, 12. Samtang ang manok na ang ato na itlog na na-produce na ya, demand na sa subong, kay tawag na brown egg na siya. No? So mga chef na amo na napangita nila nga mga itlog. Ang brown egg, produkto sa balisang free range chicken. Yes, sir, Wing. Amo na siyang product na sang aton nga manok nga i-disperse sa mga farmers. So farmers will not be they will not be worried about ang ilang production. So Sir Ramon will have the program na i-buyback namon. Kami Sila mga problema, sila mga problema, sir. Buyback man po naton guaranteed gapon ang atong pagbakal sila. But silingon nga kung isang gatos ka manok, abe siling nito kayo 70% lang na initially. So but silingon may 70 ka itlog kada adlaw natin kayo. Di mag 70 sa mall 12 pesos lang. Di pila na siya 900 plus. So, may 700 siya 700 pesos siya per in a day. Kung katunga sina ang iya cost sa feeds sa 700, may 350 siya. O bayad mo pa for example 50 o 100. So may 250 ka a day. Other income na lang natawag sila. Eh, why man si farmer investment? Ang investment niya gilang balay-balay, no? Which we could assist also in supplying the housing requirement nila. So makita mo na sa buong ara sa likod. Oo. Amo na sang iya pasilongan, no? Yes, sir. Amo na sa Kung mag-pre-range na sila, dira na sila mapasilong. So count. Kinami sila kay sige kaon nila so sige pang nila pangiti. So gina-fertilize. Gina-fertilize mong area. Oo. So matabo sinamen kung magdamo na gid manok ta ang aton nga kakao kag aton nga mga lubida. Mayong iya nga pagtubo na. Hindi ka na, Sir Roming, hindi mo na kinanglan grass cutter pa. Kaya mga boy to pag sa expense namon. Ako expenses namon sa grass cutter gasolina tao. So gawikli. Kalapad na siya kung abe buta mo na may 5 ka nga manok na nagapanghilamon ka na adlaw. Kapanghilamon siya pero kapangitlog pa gid siya. Hindi ka kita abi sina klase sang technology abi nga nagalimpyo na sa lugar mo, nagahatag pa sa kwarta sa imo. Sa abono. Abono sa abono. So win-win gid ya. Kasi ini nga atong ginaobra permi men ginapanumdum mo naton plug para permi kung paano si farmer nga mag-agayuhan ang iya pangabuhi. So ini sa siling ibang tao kagamay siya ng 100. But sa farmer dako na nga bagay. Tabla magtinta ka itlog kada bagay adlaw ano pa nang kitaon mo na magtag puro na 700 na kada adlaw. 350 bisa gasto mo na. So may 350 gid nga bilin. So I don't see any reason nga katiya mo na labi kailangan halungan talang aton nga biosecurity nga hindi ta maigo sang ngaratay. So next level nato na di makuha man tadi darag na istorya na nito kayo yung taga-Iloilo. Mabutang man tadi darag for meat naman na iya. Meat naman na siya. Member ang tatoy ang ilang manok kanami gidya. No? Kay hubok tanan no sin kuan ko hubok kayo. Kaya mo na di plano natin i-produce na di. Then later on maybe butang man tadi baboy para nga medyo integrated din ang ato na farm, hindi kasi lang isa lang sa kuan. So R&D gina di ay si farmer makadto di matuon siya makita ya kung anong sundon niya. Ginapakopya man na nato na sa. Huwag man nating bayad para sila. Sir, going back sa may mga beneficiary, nagpili talaga yung mga farmer
Pero natanaw nga possible nga mga farmer nga mga Wala pa man. Part ni palulos naton. Mas probably amo na sa pasunod na sa amin na palulos primero. So ang iban nga nagpalulos gusto na sila mag-organic. So organic na sila. Organic nila butangan na natin sila sa manok. In 5-3 months time kasi 2 months pa lang aton ng manok mo. Once nga mag-mature na aton manok ready to lay na siya. Amo na pag-disperse nato. Hindi ka gusto mag-disperse sa farmer nga. Magastuhan pa sila. Mga 5 pa ka bulan o ano pa bulan. Tingin mo yawan niya gasto ko loy man siya. So before tayo mag-disperse siya, kuha na gidya piho na yan. Ready na. In 2 weeks time, May ipon po doon na sila. mag-itlog na siya. So ma-recover na ng iya investment. Though may return on investment. Wala siya sa kilalan, i-build. Wala nabot sa mga lagaw-lagawan. Sir, may plaster ka pag nga natin. May gamay nga barn. May harap na barn. Nga kung may kawayan siya, libre na siya poste. Kung kinanglan yung mabakal, nipa na lang. Kung damo kugon sila lugar sa nabukid-bukid, garab sa kugon eh. So, amo ning gin-design ta nga pwede ma-replicate sang farmer. Kaya ang kailari yung poultry house, dako nga balay. Di siling ko kung ang mangunguma, pagkita ya away ko milyon, hindi ko na magsunod sang kailari. So, dirigin gamay ta ang balay. Bakod-bakod lang yung ginubra ni sir nga balay kay para magtayo yon. So kung sa level na sang farmer, may mga poste da sa nga mga kahoy-kahoy, jutay nga nipa o jutay nga mga kugon da, maka-put up gid siya sa iya nga barn. So amo na baling iya nga counterpart. Ato ng manok, ato ng bubod, iyang balay kag ang kabudlay. Amo na giniyaya. Provided naman sila sang bubod para hindi sila magasto. Huwag sila cash out, meng. Labor lang ilang ilaya. Pag-oon lang ilang manok na adlaw. Pidingan nila, dason pagpangitlog, koneksyono nila, baklon man natin ng sigida. Immediate cash man bayad natin. So alagaan niya na lagi ang manok, sir. Bisan ang asawa na lang ang mag-atipan sang manok nga isa kagatos, tama ka magan. Mga 30 minutos nga pamunpon sang itlog, panubig, pamubod. So to kayo, isa ka oras. Mga pila ideal nga mga pwede sila 200, 300. Sa So 100 square meters, so sir, pila ka para mamag-answer sa isa ka pamilya, isa na kagatos. Kung dako-dako ang iya area, kag makita yan na nga may kita siya, may ganar siya, kag nagasunod man siya sa aton policy. Protocol. Pwede ta siya dugangan sa masunod nga mga binulan. May expansion man. So as soon as ma-disperse namon ni 1,000, bakal naman kami liwat, sugod naman para may continuity later on. Sige-sige na. Sige na. Kag this is long term. So hindi lang siya So pila bakal na lari sa ang chicks na sir landed from Negros. It will cost 170 pesos. So medyo expensive sa 2,000? 170 per bird. 170 pesos. So before tayo i-disperse, we calculate with Sir Ramon na po yun. Farm gate price will be 650 pesos. Nga RTL na siya. Dito lay. So this is a good investment also Sir Ramon kay long term siya sa farmers. Hindi lang siya siling pa months lang it will take 2 years hasta sige lang siya ano sa makal 2 years makal siya 2 years and a half sir. So pagka 2 years na pwede na siya magsugod naman sa likod, mailis na sa amat-amat mo. So may continuity gid dapat ang programa taniming may continuity gid hindi pwede nga mautod just mo unlike sa rice ni bla pagka sarado mo sa imo may way ka na obrahon way ka na income so samtang kumiara ta sina nga programa may ara sila pangitaan. Sila muna, of course, dapat gina-suggest sa farmer nga matanong sila sa utan nila. Ginangaton niyang gina-objective sila. Sustainable siya. It's a big insult sa farmer nga gabakal pa sa sang utan niya. So, kompleto na siya. May rice na sa, may sudaan pa sa, meatloaf. Para natanan. Self-sustaining na siya kumbaga. Itlog nga ibanda niya, pwede ginapakaon sa kabataan niya. Kay protein man na. So, kung silingon ang bata niya, sustansyang makaon na kadadlaw. Tang produce sabi karon 70, 80, ipakaon sa kabataan niya, 2-3 kabilog. Kag sir, ining mga itlog isang Philippines chicken, amo na subong mga balbo ginapakita sa market. Yes, sir. Ang demand, sir, mas nami. Taas kayo ang demand diri sa aton sa Bacolod. Kay jutay lang ta subong ang ga-produce di those pila lang ka farm. So nga mon advocate ni Sir Ramon, mas nami ginisaki daw diri ga salud ang food security. Pa na, sa pagid. Hindi naman di siya mabulayan mag-market, kaya tungkol may market nang gahulat na lang. Baklon mo. Basta gina-disperse namon yung nabakal namon. Huwag siya, itlog mo baklon ko.
kagisahon ko. So, dapat hindi magsalig si farmer sa isa lang. Doon mo ng lesson. Amugi ng lesson. Sa isa lang ka-income. Meron kang iban nga source of income. Kaya halos ang una, may amugi ng problema, kay humay lang yan sila. Dasunti, ang humaya, fluctuation, damo ya mga faktor nga nagasugo nga ganubong presyo. Policy, mga importation, smuggling. So kadamo sa faktor nga ikaw, farmer ka, ordinaryo ka lang, farmer, overwhelmed ka sa mga problema. Whereas iniya, mga simplify lang nato na mga project. That's why ganun ka-focus kami permis sa organic. Kaya for example, ang red rice namon, bakal namon niya 23, ang black rice, ang per kilo, extracer pa na. Comparatively sa 12 pesos, almost double. Assuming nga ang imo nga rice mo, karang makita natin ito sa pihak, nga assuming nag-drop ang imo nga production by 20%, but ang presyo makakompensate na siya. Then ultimately, ang imo na production, kung organic ka, kasaka na sa every year yaming ya. Proven na namon nga. Kung sabi ka ng production ka by 100, madrop sa 20%, so 80 ka lang subong. Next year matamat na sa 82, 85, until sa time nga malambot yan ng 100 gidya. Kagdutay ang gasto mo. Ano siya? I don't know kung damo pang yapon nga farmer hindi makonvince ang kuante. Pwede tada memo sila. So, saga sila reklamo nga pigado pa nga buhay natin. Ari sa ka technology nga ginatag natin sa ila nga mausar nila hindi mabudlay para sila kay kami mga finance mo. Hindi ka kakita bina nga mo na klase sang setup. Nagkaanta ka na manok, itlogon mo, bayaran mo ko parte sang itlog na nimo. Huwag kaya kapital. Kung ikaw ay masugod ka na, mahulam ka na sa gwa. 7%. 7%. Ano pag income mo, pabi kung 7% na bayaran mo? Hindi wala na interest. No? 2 months, no? 2 months. 2 months tayo makasugod siya. 2 months old sila subong. 2 months old Ang sa piso. subong? Oo. 3 months pa? Mga 3 months to go pa. Dapat 5 months kasi siya masugod na siya. Mag 5 months old na siya. Kapulo sa egg. Oo. So, next time, mabakal na ta, after pilagro ka bulan, madugang naman ta 2,000 para nga may sige-sige nga itong programa. I-disperse na sa as much as possible sa mga organic practitioner. That's why nga, muna yung isa ka-requirement sa ila, nga ma-disperse kami sa inyo, provided nga organic practitioner kamo. There's no sense nga provide yung manok sa imo, so ga-spray ka na chemical. Hindi mapiktuhan ang manok naton. Hindi siya mapatay. O haklo ng chemical na. So dapat yan, ang isa ka-criteria na mo ng requirement is organic practitioner ka. No? So, either you go, kung hindi ka tiway matami mo, ato niya, ang gusto lang mag-intra sa nga programa. No? Firming fear sang farmer nga mag-organiko niya, kabudlay. Sikuti nga ang garado ka, pusaw. Hindi ka mag-garado. Parang dumunugin pala. Nga niya, budlay na kay trabaho usok. Hindi ko anong naubram mo sa umamo, hindi na trabaho. Galing kasi sa mangakig lang sila si mo, kay tungkol nga ginakuan mo lang, gina-explain mo silang kamatuoran lang. Nga pigado ka mangyapon. Igawulong mo, hindi ka mate. Isang bagong technology. Hindi ba nga ni bagong technology, gina-practice na isang katigulangan nato sa una. Huwag mo ta sa una chemical, di ba ito kayo? Huwag maganit yung una chemical, buhay man mga tanong nila. So, back to basics na tanan, sir. Balik na sa dati. Amo ginangaton objective ya, back to basics gidya. Amo man sa una ni Governor Joseph Marañon la, back to basics. Back to basics. Sige. Kabay pa nakahatag kami sa inyo sang dugang ang mga ihibalo no sa ato nga pag-discuss diri subong aga. Kabay pa makita ta na soon ang mga produkto sa sini nga programa. Kita na makita next week diri naman sa Are You Agreeable?